Liputon naton ang Pugos Kadalayapan Eco Park. Maglagaw sa ilang nga viewing deck. Kag magpaligo sa matahom nila nga swimming pool. Dali na kita. Isa sa pinakatahom nga tourist attraction diri sa syudad sang Cadiz. Located at Hacienda Dalayapan, Barangay Kanuwaan, Cadiz City. Ayo pa siguro. Malagaw ko sa Dalayapan Eco Park ay. Kag mga piko dito sa Cafe Darko. Libuton ko itong ginasiling nila nga swimming pool kag viewing deck. Ayong adlaw mga biyan, this is Bomba, Marilou TV. Welcome to Dalayapan Eco Park and Cafe Darko. Kung sa din, makapangapi ka na, makapaliwaliwa ka pa. Upda ang imo pamilya ng ang pupos mo nga barkada. Libuton nato ng mga matahom nga mga talanawon diri sa Dalayapan Eco Park. Dali kita mga biyan. Sa subong nga mainit nga panahon, kinahanglan tagid mag-relax kag magpahulom-hulom. Ari na ang swimming pool sang Dalayapan Eco Park. Hindi lang pang barkada, pang pamilya. Diri kita, tistingan naton maligo, magpabugnaw, magpa-relax-relax sa italom sang kahoy. Nature lover ka bala? Gusto mo magpa-relax, maglingaw-lingaw, magpaliwaliwa o punang imo pamilya? Magkadto na diri sa viewing deck sang Dalayapan Eco Park. Manamit! Bilis Cadiz! O yun! Cadiz!